Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Transport Group mag-auntat biyahe sa Miyerkules nga adlaw inakon hindi ma-extend ang moratorium para sa pagpangdakop sa mga depasahe kasalakyan nga nag-expire na mga prangkisa. May report si Nico Delfin. Sang weekend, nakigsapol si Mayor Albi Benitez sa pamunuan sang Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa tuyo nga malakip ang pila ka mga probisyon nga ginaayo sang traditional jeepney operators kag drivers para sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ginalauman sang alkalde nga may transition phase ang mga iyaman ginihikot nga ma-extend ang moratorium sa dakpanay sa mga depasahero nga jeep nga expired ng prangkisa kag provisional authority. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, gina-finalize na ang 2-week extended moratorium antes pa man maglaps ang nauna nga 2 ka semana nga ceasefire sa dakpanay. Natun-an man ni Mayor kag in-refer na in fact sa LTO, LTFRB. Okay. So we already placed a formal request to extend the deadline. Gawlat ng ta confirmation para nga ma-work out ang solusyon gid. So may nakita na itong mga solusyon galing kay ang specific details amo na siya ang ginatun-an ng subong pag gawlat man ta sang konfirmasyon sang aton nga extension. Kaina sa Unity Forum sang katapos ang transport sector ginkasugtan sang Stone undo kag Fibakda nga kun hindi madayon ang moratorium mapilitan sila nga maguntat biyahe. Suno kay Junjun Asis, Secretary General sang Sentrong Samahan ng mga Chopper at Operators Negros, hindi nila pagrisgong ila lisensya kag ang mga ginabiyahe nga jeep kung may dinakpanay sa Miyerkules. Kasi mayor mo lang kapag madeclare eh. Okay. Either madayon kami magsiling sa nga untat ka mo na ito. Okay. Wala ta memo, kiti wala ta papel. So kung hindi ma-extend ang moratorium, by Wednesday mano ka mo? Di man tatit yung dakpon gina karon. Ginalauman naman sang LGU nga matigayon ang moratorium sa dinakpanay. Nakahanda naman ang mga bus kag government vehicle para magatag sang libre sakay sa mga pasahero kung madayon ang pag-untat biyahe sang transport group. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.